Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon! Balita! Banat! Huling! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong adto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-23 na nga adlaw sa bulan sang Abril tuig 2021. Kamusta kamo mga kaksonamon sa kanginan? Liwat kita nga mag-inopdalay. Tubtob kita sa takna nga launa 15 sa pagdulong sa mga balita.
gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa sining nga udto kabayon tang steady pulse lang kita, no? Steady pulse meaning dira lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan kung wala sang kaladtuan nga tamagid ka importante. Kag ti mas mayo man nga magapabilin kita sa sulod sa aton sining puluyan kung wala man lang sang tuyo nga mas importante kag dili mapaiway subong adlaw kay baluman ta Biyernes may mga hiling nga gawon pang iban nga mga kaaksyon ta. Sige karon nga udto mag-inop na kita diri sa aton sining nga pagpangalagad. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kay na dira sa Bacolod City Government Center nag-start ang vaccine para sa mga senior citizens mga kaaksyon, no? Karon nga adlaw nagsugod dira sa Bacolod City Government Center. Kag ang RGS na walang kamatayan ho. Ambot na nung plano siliti ang aton sining pila ka damo actually kay na ditong naghululat sang management sang RGS pero wala sa gyapon sang mihoy kag mihay, no? Wala sa gyapon sang mihoy kag mihay kundi nagkadto yadto si Mr. Rodolfo Salarda mga kaaksyon. Nami nagid lang ni failan ni siya sang large scale stapa. Kay tiway na ni magsali man lang taka paabot sa wala mas maayo nga dito yan na atubangon sa korte para mamusdok na lang ni ka-animal nga klase ka tao ni. Amakin mo yang ang iban to pinangutangan pa to. Ang iban sini amo-amo nga kwarta gininvest pa sa sining animal nga RGS nga ron negosyo ni nga ay oo nga baw ka namigid pang baldahon, no? Ang mga downline yan ni mga buta no magtawag ni mga coaches kuno to. Tigaling daw ay manisla kalabot-labot bisan sila ni biktima man ni RGS ni. Mami nagitani nga bakulon sa taludtod, no? Parang nga maumpawan bla. Amakin mo yang kwarta sang iban nga mo to gininvest pa kay tiga paninguha pa. Manang pasalig parte do magkabuhi man sang patay mo. Ay ho. Sige ato na ibaloon karon dugay-dugay diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Kamusta kamo dira iya mga kaaksyon namon sa kanginan kabayonta nga Oxlang kahapon nubo-nubo ang numero sang COVID-19 patient sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Gulpi lang nagdubo. Base karon nga adlaw magnubo pagida. Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, mga kaaksyon kag sa bugos nga Rion 6, kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan Oxlang? Inopdaray kita sa sining pagpangalaga dupod ang ma-report sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod Plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinandan, ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangin ko punta si Aksyon Eden Abuso. Ang mga alkalde subong adlaw ambot kay ang report nagtililipon sila para istoryahan ining
planong pagpapili ni Vice Governor Jeffrey Ferrer diri sa siyudad sa Bacolod. Ato ni Baloona karon dugay-dugay ko na dayoning pagtipon-tipon sa mga alkalde kay gintala na subong adlaw. Pero do ka sekreto man nambot kung diin sila nagtililipon. Samtang LGU sang San Carlos plano nga magpasa sang resolusyon nga maghatag padya sa makabulig sa pagtudlo sa suspect sa angot sa Marton Cui case. Ambot kung ma-resolba pa ni, pero tinagalaom ang pamilya kag ang mga kakilala nga mahatagan gid sa nagkakaigong hostisya ining pagpatay kay Marton Cui dito sa San Carlos City. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Akson Dale Salazar. Siyudad sa Bacolod nagumpisa na sa pagpabakuna o kung pagbakuna kontra COVID-19 sa mga senior citizens subong nga adlaw. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Akson Eric Magbanwa senior citizens nga nagpatay sa PWD kahapon sa ngaga sa Barangay Mansilingan pasakan kasong murder sining hapon sa mga kapulisan sa Police Station 7. Samtang sa Nukpo naman nga balita ni Akson na Brian Morden, pamilya sa ginpatay nga kabo sa Escalante. Nga si Cordoba wala nagakooperar sa kapulisan. Samtang sa patrol nga balita ni Akson na rin abuso, pila ka mga miyembro sang RGS nagalaom nga maka-pull out sang ila kapital subong adlaw. Kompanya nagapadayon o kung magapadayon sang ilang negosyo. Samtang sa balita naman sa special assignment siga balita ni Akson Artay Hupon inimay kang tanan sa labor group sa Rion Size. Ginkalipay ang nanging desisyon sang National Wages and Productivity Commission angot sa Pandemic Emergency Relief Allowance deliberasyon sa RTWPB umpisahan sa Mayo 12. Samtang sa iban pang mga balita sa aton sining mga balita out of town sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Akson Roger Gotib. Cadiz City PNP nagkasa sang operasyon kontra illegal nga sugal, 4 ka mga persona arestado. Samtang sa Banwa naman sang Moises Padilla, igabalita ni Akson Percival Villamor, 47 anyos nga persona gindakop sang kapulisan matapos nga nagahupot sang armas lutang. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Akson na Dorel Cabato, ini may kang tanan sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte na ginapamatukan ang pagpalipot sang 14 diyas nga quarantine sang mga nagapauli nga mga OFWs. Kag latunay sang COVID-19 sa NCR naglubo na suno sa okta. Yeah. At least na contain. Samtang sa balita, kita update sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, labi na diri sa Rion Size sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, aton ibaloon karon dugay-dugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:34, 11:34 na mga kaaksyon, tigirigma na. Sige sa mga kaaksyon ta, daligid lang ha kay mahinang kalaban eh.
Sa mga kakson tadray, padala lang ang inyo sining nga mga mensahe kay tingwantay nang mabasa karon dugay-dugay. Kag sa mga nag-like kag nag-share sa aton sining program, i-like lang kag i-share kay tirahon ta ina dugay-dugay, no? Sa mga kakson tang yara sa www.aksonradiobacolod.com.ph sa mga website tada nga yara dira naka-monitor kag sa mga YouTubers naton Bayakson no Radyo Bacolod. Sige, karon dugay-dugay lang mga mensahe nyo ha. Unahon ko lang mga nag-likes kag nag-share sa ang aton sining programa. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sa Small Town Lottery o Konistiel sa sining adlaw sang Biyernes, April 23, 2021. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Resulta 35 kag 22, liwat 35 and 22. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito Ayos, sige, samtang pahimunong ng halos kalabanan, kagangiban sini, ang ro timo-timo na, no? Sige, daligid lang ha, kay pangtirahon tanianay ho, ma-coffee tanay, samtang pamati ka mo, no? Sige. Daligid lang, no? Kay dalita siya pagyon sa piyako, sa mga nag-like kag nag-share sa aton sining programa, no? Sige, ari na. Okay. Unahon ta niya na isla ho. May lang nga pagpamati kay Army D. Grabe nga ngalan ba? Army Day. Army D, no? Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, present naman, Humalumina, Mr. Milili Oligo, kay Xiang Shen de la Cruz, Suasilio. May lang nga pagpamati kay Xiang Shin de la Cruz Suasilio. Kay Suset Alunan, kay Gian Recicio, Atia Kim Eriman, Josephine Celeste Taico, kay Erwin Divi Gonzales, Gerard Babao, may lang nga pagpamati, Lalisa Greld Inasal. Grabe ba? Lalisa Greld Inasal, ayos. Kahapon, ngayon, bukas. Ay, perti pagid nga ngalan. Sige, thank you, gid mga sirs or ma'am, no? Ayos, sa kay Ray Andres Ray, no? Kay Noel Amar, kay Grace Estoya Di Quilio, no? Kay George Gargasiran, Dino Alik, Rap Apostolero, kay Nelinor Bison, Heart Trin Noremo, no? Norimo. Ayos. Kay Mary Ann Agihon. Mary Ann Agihon, kay Marcia Coral. Mamarcia, may lang nga pagpamati, no? Madam Elizabeth Malaka Gamala, Emily Hindrala, Noami Jimenez. Okay. Sa kay Albert Estrabon, Joan Mil, kay Jude Tinerio, John Diamante, Valencia Kinet, may lang nga pagpamati kay Albert Simpson, April Banaag, Liberty Binitin Ubaldo, G.R. Robilios, Rochelle Evangelista, Roslyn Colinco Baldisimo, kay Neresa Santa Ana, Bayati Sagmon, Brian Jonaldo, Inday Blaza, Rodora Syoko, and Samuel Asay, Mary Jane Chodoro, kay Jem Astilio Banaag, Anita Lumangyaw, Elizabeth Rosal Biliana, kay Martin Gonzales, Cresalin Liba, Pinky Guangco, Jocelyn Asivita Ulak, kay Cathy Calatrava, Maureen Mahinay Pranesa, no? Donna Nabarte Macario, Barrios Elmitanio Cubcob, Alex Montesa, Len Vilmar. May lang pagpamati. Sige. Amoy atong una
nga mga batch sa aton sini nga mga kaaksyon. No? Karon dugay-dugay ang iban sini hatagan tayog talupangod diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Dali gid lang, standby mga kaaksyon. Don't that's just true. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:43 ang aton oras, 11:43 na mga kaaksyon. No? Sige, sa mga kaaksyon tang pamati na diri sa aton sining pagpangalagad sa mga listeners naton nga mga kaaksyon, steady polls lang kita. No? Dalon tanang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters, but pwede ba lang maghubin ang may edad na? Pwede gid, no? Kinanglan mag-DTX 500 capsule kita
Kagang mga balita nasyonal, kag-update sa COVID-19 nga inyo mabatian, builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Ang pinakabago, garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw. D3 Bayo, mga kaksyon. Yari ang kaundan sang balita gikan sa News Center upod na kay aksyon na Dorel Cabato ini may kangtanan sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte na ginapamatukan ang pagpalipot sang 14 days quarantine sang mga nagapauli nga mga OFWs. Kaglatunay sang COVID-19 sa NCR nagnubo na suno sa Okta Research. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag kalakip man diri sa Rion 6 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Plus maki-update kita kung kamusta na si Bagyo Bising, nano ng status niya. Yari ang countdown sa report ni aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center upod na kay aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong to. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati antis ang detalye, balita nasyonal, weather report anay. Okay, good. Weather report kita na Action Rex update. Sa pinaka-latest na ginpagawa nga weather bulletin sang Pag-asa, last just sini nga aga, ang sentro sang bagyo ang nakitaan sa 715 kilometers or 715 kilometros na sidlangan, naminhan na sidlangan sang Basco, Batanes. May kabaskugon sang hangin nga naglabot sa 120 kilometros por ora. Malapit sa sentro kag pagmadlos nga 150 kilometros por ora. Nagahulag ang bagyo pasidlangan, aminhan sidlangan sa kadasigon nga 25 kilometros por ora. Kaga wala naman sa karon sang tropical cyclone wind signal sa diin man nga bahin sang pungsod Pilipinas. Kagwa na sa Action Doors? Wala pa man Action Rex. Pero harap sa gyapon. Yes, oo. Pero wala na sang mga signal number 1 sa bidin man nga bahin sang Pilipinas. Diri sa Western Visayas, kalagay pang Negros Occidental kaga Bacolod, mangin magalumon kita subong ang kalangitan naton kag may lapta-lapta nga pag-ulan bangod iniya ha sa localized thunderstorms. Kag hinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan namin ha nakatundan padulong na bagat na nakatundan ang mabatsyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Kag sa detalye na balita nasyonal, ginapahayag iyan ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi siya handa nga tugutan nga halugan ang 14 days quarantine kag testing protocol sa mga nagapauli nga overseas Filipino workers o kon OFW diri sa Pilipinas. Ginpahayag ni Duterte nga madasig nga nagalapta ang virus nga mahimo magtapik bisan diin kag bisan kay sin-o kag samtang nagadamo mas nangin dako nga problema ini. Naibaloan nga ginadusto ni Labor Secretary Sylvester Bello III nga ibalik ang anay protocol sa diin ipaydalom gilayon sa swab test ang mga OFW pag-abot sa pungsod kag buhinan ang adlaw sang quarantine period sa mga isolation facility. Ginpahayag iya sang presidente nga naalarma si Bello nga mas mangin magasto sa bahin sa gobyerno ang malawig nga mandatory quarantine period sa mga nagabalik nga OFWs nga kalabanan ginabutang sa hotels. Suno pa kay Bello nga magluwas sa economic burden nagatugaman sa emotional stress ang malawig nga pagpabilin sa mga OFWs sa mga hotels nga excited man makita ang ilang miyembro sang pamilya. Samtang sa iban pa nga balita nasyonal, ginpahayag naman sang Okta Research nga may pagnubo na sa reproduction number sang COVID-19 sa National Capital Region o kon NCR nga subong yara na sa 0.99. Ang reproduction number ang kadamuon sang tao nga mahimo malatnan o kon matapikan sang isa ka tao man nga infected sang COVID-19. Apang ginpahayag ni Professor Guido David sang Okta Research nga hindi sa gihapon garantiya nga dalayo na nga maganubo ang reproduction number
sa nga virus diri sa pungsod. Suno iya kay David, ang daily average sa COVID-19 cases sa karon ang yara sa 4,300, mas maluho kung ikomparar sa 5,000 kung 5,000 isa kagatos 5,100 sa do nakaligad nga semana. Ang positivity rate man ang naglabot sa 22% nga mas manubo sa 25% sadtong Abril 10. Kag sa update sa world records ang COVID-19 pandemic, sa pinaka-latest, yara na sa 145,332,794 ang cases. Bugos nga kalibutan, ang nagkalamatay 3,085,234. Kag ang recoveries, 123,317,910. Sa Pilipinas, pinaka-latest, yara nakita sa 971,049. Ang nagkalamatay, 16,370. Kag ang naka-recover, 846,691. Sa Negros Occidental COVID-19 update naman, cumulative report from March 27, 2020 to April 22, 2021, ang total cases naglabot na sa 10,309 or 10,309. 29 ang nadugang kahapon. Ang recoveries yara na sa 7,860 kag ang nagkalamatay 247. Kag out of 10,309 confirmed cases, yara sa 2,202 ang aktibo nga kaso subong sa Negros Occidental. Sa Bacolod naman, 48 ang nadugang kahapon nga kaso, nga nagdala ini sa kabilugan nga 6,917. Ang recoveries, 39 ang nadugang, nga nagdala sa kabilugan nga 5,966, kag ang death toll nagasaka sa 203 matapos may duha kahapon nga nadugang man. Out of 6,917, 748 ang aktibo nga kaso sa Bacolod. Sa Western Visayas, 120 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 33,043. Ang recoveries may 72 nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 27,528 kaga 859 ang death toll matapos nadugangan kahapon sang tatlo. Out of 33,043 confirmed cases sa bugos nga Region 6, 4,650 sa karon ang aktibo nga kaso. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time las 11:51 na lang ang aton sining oras, no? 11:51 na mga ka-aksyon. Sa mga ka-aksyon tadra gali, ginapay balulang namon, no? Kay ang Aksyon Radio Bacolod agi sa ARB Mobile Community Pantry magkuha suno sa pagkinahanglan magbulig sang masarangan, no? Ang Aksyon Radio Bacolod, mga kaaksyon, mag-launch ini sang Mobile Community Pantry nga ginatawag, no? Mobile Community Pantry sa maabot nga Abril 24, Sabado ina nga adlaw, no? Ang ARB Mobile Community Pantry ang magalibot sa mga mapilian nga lugar sa syudad sang Bacolod. Kaangay sang sistema nga ginapatuman sa mga community pantries, ginahingyo ang publiko nga magkuha sang ila kinanglanon sa muman nga adlaw o kung mahimo magkapalabot sang bulig base sa ikasarang, no? Ang Aksyon Radio Bacolod ang bukas sa pagbaton sa mga donasyon kaatulad sang mga masunod, bugas, canned goods, noodles, coffee or milk, sugar, itlog, ulotanon, mga iban pa nga mga sangkap, condiments, kag bread, mga kaaksyon o kung tinapay, no? Sa dugang sining kasayuran, sarang magtawag sa linya sa 434-3861, no? 434-3861. Kung di gani, pwede ka mo kapadala mensahe sa
0917-637-6786. Ayos, mahimo man kamo nga magpakigangot pagi sa official Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod. Magbinuligay kag ipakita ang paghiliusa sa piyak sang pandemya. Buwas na ining adlaw ha, April 24, Sabado. Buwas mabatian man diri sa Aksyon Radio kag makita man sa Facebook Live ang mga aktibidades sa mga lugar nga pagkakadtuan sang ARB Mobile Community Pantry. Magalibot diri sa mga napilian nga mga lugar sa syudad sang Bacolod kag tidra na makabaton ang halos karabanan sang libre nga bugas, kangods, kag iban pa nga mga pwede maluto kag makaon. Ayos, bantayan lang ninyo buwas ha kay diri sa mga lugar sa syudad sa Bacolod apisar nga hindi gid man tanan pero ang encourage namon nga mga less fortunate gid ang magkabaton sini no. Ang lubos gid nga mga pigado blag kag mga nagakinahanglan. Amo lang na gid ang ginaayo namon no. Sige. Ayos. Siling ni Toto Georgine unsay ti basi sir ired taging kamuda kun magpantry kamuda. Why man halos tanan-tanan naman gani subong nagapatigayo na sang community pantry kag ti bulig man ni sa mga labing kubos mo. Di bla Toto Georgine unsay. May lang nga pagpamati dra sa NPC, no? Sa aton sininga mga kaborks dira. Ayos. Sige, kantuan ta ng balita ni Aksyon Eden Abuso. Ma-patrol kita, mangisayod ta kay masubong adlaw ho nagdinaguso ang mga pila ka mga miyembro sang RGS. Ining walang kamatayan nga RGS ni. Ambot na na itong status ang una itong nagpalabot sang reklamo diri sa Aksyon Radio. Naka-file na to sila sang reklamo batok sa kay Mr. Rodolfo Salardang iniho. Hasta subong mo mangyapon walang kamatayan nga isyo sang RGS. No? Araman lang nagyapon sa mga tagreklamo kung ma-file sila sang kaso. Pero kahapon daw batiko na dulhog na sila sa CIDG Bacolod para mag-file sa nagkakaigo sining reklamo. Ato ni Balaon, we have Aksyon Eden Abuso. Kaya ang kompanya kuno magpadayon sa ilang negosyo. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Uy pa siya? Sige, daligin lang kay gina-check taneng linya ni Aksyon Aksyon Eden Abuso sa patrol, no? Daligid lang kay ginalino-lino pa ni Aksyon Henry kung anong ginalino-lino ni Waita kay Balon. Sige, Balon tabi, web Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden? Aksyon Rex Te. Nagtuluang na din. Nagalaong Action Director pinaka-miyembro diri sa RGS World and Market Corporation nga mabalik sa ilang din invest nga kwarta sa abong kompanya. Nagalaong na lang sila invest ang capital na lang nila Action Rex bahala na to ang ginansya. Kasi wala naman ilang butan ko no. Pero sunod diri sa isa katag-reklamo, siya isa team leader kay Tony Hoven. Isa sa nagareklamo, di siya break pa lang Action Rex. Ginpatatig na ni sila ya. Pero kadugay, ara ang pamangkot dra ko nagapakita man si Salardada. Wala Action Rex nagapakita kay ang sinong nagatubang sining mga tawong ini? Ang mga team leader nga na istorya na Action Rex. Ano ning obra sa team leader Action Eden now? Bali, ang ilan Action Rex diri sa opisina mo na may CEO, tapos may vice president, may general manager, mulang ni may sila. coaches, may team leader, kag amo ng mga miyembro. Amo na siyang umbrella sa ila Action Rex nga. Ano ganito? May office, ano to galing halin? Amo to, ang ila CEO. CEO, ang chief executive officer nila mo ni si Salada. Oo. Tapos? Ila mga vice president. May vice president pa sila?
Oo, tapos sa mga personnel diri sa opisina abi, tapos sa mga coaches. Under sa coaches Action Rex ang mga team leader. Under sa team leader ang mga miyembro. Coaches na nga ginatawag mo daw parehas man na sa PBA? Pwede man daw sila gining sila man di Action Rex nga direksyon nga ikaw dapat may duha ka makasulod nga miyembro para mangin mapag-uk ang kabuhi mo. Wow. Ikaw dapat may duha ka man di ka miyembro para Pero ang mga coaches na may income na, dira? Yes, Action Rex, sila na abi, pinakababaw, dira. Di ko, ang ilang team leader, may mapasulod abi nga member, siyempre may porsyento, to pyramiding, bala Action Rex, nga team. Di ko may mapasulod ka dira, para kas pinakababaw, may mga porsyento man, nga nagasulod dira sa imo. Damo, ginigli malamita sa kaso, magamusin eh. Oo, tiyan mo na gani, sadya tinutuan na idinila Action Rex, kaya tanan sila, nag-claim nga biktima man lang kami, kay amo man lang ning hambal sa amon, ti amo man ning hambal namon sa inyo. Tigaling kay ti ara na sila ya. Oo, Action Rex hambal sang iban gani na Disyembre pa lang kuno ginpasalig sila mismo ni Mr. Salarda. Kung makahulat sila kuno sang payout, di ma-payout. Ang iban kung makahulat sang pull out, di pull out. Kung pull out Action Rex, ibalik lang ng imo kapital. Pero kung payout ang imo platon, dala na dira ang imo sininga supposed to be ginansya sa imo sininga gin-invest. May ibang direction Rex nga nagdesider na lang gid nga ma-pull out na lang gid. Bahala na tong mga ginansya basta mabalik lang ang ila sini Action Rex nga ginhatag diri nga kapital kay may istorya ta di gani kay ina nga si Shay nambal niya nagpangutang man to gani iya nga bana ginrecruit iya bana subong siya ginabasol sa iya bana nga mangingisda nga nagpangutang mga 10,000 pesos nga para maihatag may invest diri Action Rex kay ang balik sa ila after 45 days is 60,000. Bali, grabe, nakuplano ko, ma'am mo. Tapos yung tagaan ko nila, isa kabilog, habon, picture ko, ma'am, kung doon nagputi man ako. Ako nang hambal niya, Action Rex. Kasi ang hambal niya ni Hoven, before pa lang niya galit ko, Action Rex, wala niya sang habon, wala niya sang produkto. Ang ginhambal lang ito. Ano magagani na nila sa group kay da? Balaya na? Or opisina? Opisina, Action Rex. Opisina? Opisina, sa RGS, oo. Lain man yung RGS taxi, no? Lain man na, yeah. Oo. GRS man na. Sakot na gani isang barangay Tangob na no? Yes, oo. Kay da na sa may Taytay, Dampe. Oo. Dirinig pala sa mga mag-ululuto, di ba na? Oo. Mga Harry Pateri, si Luis Pateri, mga pagtutod sila. Oo. Sila danay. Oo. Kaya mo na Action Rex, naghambal sila nga dapat December pa lang pull out na di sila. Galing kay inpasalig, nag-idog. As nga nakita na nila, nga ginabalita na ni Action Rex sa social media, nabatian na nila sa radyo. That's why nga mas nakulbaan sila bala kung ano nang laktan niya, especially nga na-notice pag ginidaan Action Rex sa Securities and Exchange Commission ang ila sining operasyon. Kaya kabalo naman kita nga ang ilaya nga accreditation dito sa SEC is mabaligya iya sa mga liniment, mga habon, pero nabalaan gali iya nga kuha sila sang kwarta sang tao, may investment sila nga gina-encourage para magdako ang ila kwarta. That's why nagpalayag di iban ng mga miyembro nga February na lang niya gali Action Rex na ginawa kung mga habon, mga liniment, mga... Saan sinila nga Pebrero? February lang kuno, oo. Saan na tribukaw na? Oo, actually wala sila gani i-Action Rex. Kaya kuno yan sang pagbaligya na, kaya mo na pila, matag ka 1,000 pesos gaan kahabon ka liniment. Oo, kaya para mo na ibaligya mo para may balik ka nga kwarta. Inabalan sila gali Action Rex nga paghatag mo sa kalibo, freebie lang na igali kuno ang habon nga ina. Ulihin na lang kaya kuno yung naghambal kung may marketing. Pero amo na hambal nila na gipasalig sila sa pila na kabulan. March 12 ni ang subong Action Rex nga payout. So March 12 ni sila taning schedule. Pero ang tawo diri subong mga more or less hindi magnubo 100 ka tawo, 100 to 150 Action Rex. Pero ginhambal kay ina sang taga RGS nga 30 lang
ang matagaan subong sang ila sini nga kwarta. 30? 30 ka tawo? 30 lang action rex Titag katawo. pila man ang release da? May na-release na? Wala pa action rex kay tubtub karon ato pa gyapon hambal nila Basi nagapatay kung ko ng meeting sa sulod. palupad lang ng history action din. Amo ning ginahula din nila action rex wala ginagkali ng iban bisan pa wala numero ding iban. Manutro Sige, gini sige, si wala. Salarda mo, kadugay na ni sang ginareklamo sang pumuluyo, wayagid, ginpahulat ya pa nga mag-ibwal na gintanan. Oo, yes. Kag Action Rex. tapos sang primero, dumayo pang kiay niya, pagkadugay-dugay, wala na siya. Oo, amo na ang bali action rex niya. Naghambal siya nga wala man kuno wala wala siya nagpalagyo. Tapos Kundi nag-marketing siya kuno. mapatunda pa di siya sa mga tao, ya di, way, ginahambalan ko nga magsaka, di ka magpa-interview, magsaliman ka, tunda-tunda nga mapa-interview, tapos wala man. Oo, as sa subong action rex so ang mga tao di patiently waiting. Bisan wala sila sang numero, wala kasiguraduhan kung matagaan sila sang ila sininga. Di kaluluoy mga tao da ya. Kaluluoy, ni action rex yun nililibo na lang nimo. Ang lain ko wala pa na social distancing blocks na din. Arin po may mga kapulisan na reaction rex actually para reminders naman nga okay. magpabili ng social distancing kag ang health protocol. Pero ti area action rex na yung una naton pangita aton kamatian I mean Sige. ang tagreklamo. Hindi ka pa lang naghambal na ikaras nga kung makahulat ka mo sa full out. Kung makahulat ka mo sa pay out. December pa lang ha. Kaya ng first week pa natin December, ginatubang ka na napon. Amo kita siya, ang hambal mo sa hamon na pasate. Hindi ako. Hambal mo, mapasanded board ka kay pakinaw sa kanan. Kaya numang difficult mo ang transport, pinala sa semana. Kaya hambal mo ka market naman. Ang mga una, wala ka na market na inang balan. Parang mahulat ka, ma-invest ka 1,000, mag-required kwarta mo. Ang paliguran mo kasi hapon. Kaya mo malalagay na paliguran nyo kami hapon nga ang ikate ng hapon. Yung parte ka mahal, anong kami yan? Di ba hindi na yan? Masakal kami hapon ng RGS na ang ikate pero di ka mahal, 300. Na makakasal ng ikulitan sa ano nga. Babae lang action rex ang pagpahayag sa tigreklamo. Grabe na Sino tong hando-hando siya nga laki to? Ako sa action rex isa sa tigreklamo mo si Johnny Hoven. Sino na sa iya? Tagreklamo mo na action rex. Sino to si sa RGS. Hoten? Sino to? Hoven. Hindi ko Hoven Hoten. action rex. Si Hoven. Oo, tigil. Ginkuan, man Hoven pa man sa. Hoven pa man siya. Oo, galing kay do damo di action rex sa mga Hoven man actually nga mga miyembro nga do matigulang na lang sang hulap di action rex. Gani. Si sa piyak nga bahin ginaparindugan gid yan ni Cornelin siya si Ko, team leader ni Shop Fleece ang ibinagalo na team sang RGS. Nga nagaupod man bala sa May pag-meeting. hindi lang dagali taga Bacolod ang arada, may taga iban pa nga mga lugar da sa isla sang Panay to sa Capiz, may taga Capiz para reaction din. Oo, kompleto di sila action rex. Kay amo ni gin kambalan sila nga may pull out schedule subong nga adlaw. Si naghambal niya action rex di siya si Ko nga wala nagpalagyo Sino nagambal sila ha? O nga may pull out subong adlaw or may releasing? Ang office mismo action rex. Ang office ni April 23 ma-resume ang pull ni out. RGS? Yes, oo. Tingaway na daw siya magpakita yaw. Kaya tingnan mo niya action rex gin sa lig niya diri sa mga tapo niya. Nga basement sa instruction Animal nga klase ka tao ni. Kaya hambal niya kung magpakita sa action rex basi bala kon Dumugon siya? Oo, dumugon sa mga tao. Hambal siya gani. Actually action rex hambal niya siya si Ko nga wala nagpalagyo ko na si Salarda. Nag-marketing ko no tubtob sa Oriental. Marketing man. Agod makakita sang duga nga pondo para may way. Nagpanginto naman siguro to? May way ko na action rex nga mabalik ang kwarta sang mga nag-pull out ng miyembro. Kag
ginpalayag mo ni siya si Action Rex nga nagpamaligya gali si Salarda sang iba niya sini nga mga propiedad agad makatipon sang kwarta nga ibalik man sa tao pero kay na amo man Action Rex sa isa sa sige pamangkot bali siya si ko na istoryahan nila ya nga once matapos ni kag ma-settle na ini Action Rex nga problema ang tanan ni naga-pull out kani gahulat sang payout continue yung yapon. Dali lang kay nautod si Action din na boso. Siling ni Sandro Baroy, correct gid na Sandro, linya lesson learned, dapat hindi magpabula sa mga scammer. Dapat gid, amo ginang dapat gid nga paminsaron, no? Kung nag-aamar ka sang kita, mas nag-aamar sang ilintuon ang nagapatigayon sini. Amo nang pinsaron yo gid. Ay kabudlay katama. Sige, Action din. Kaya mo to ambal Action Rex ni Sasiko nga kung settle na ni ang ini nga mga issue Action Rex. Magapadayon sa gihapon nga kompanya hindi sila magsira. Kung nakuya siradaan kun ng kompanya na. Kaya bali sa si Action Rex ang ginaya ko ng negosyo minsan sa itaas. Ko bisan ang negosyo insakto way gina problema sa mga sumulunod o kun kapartidosan niya, way gina problema basta insakto nga negosyo pero kun huy puloy nga negosyo kag mayara hampang 1 to 3 action din laban gina sa kuan gina sa bugto ginang urangos sang negosyo na. Actually gina-interview pa di ganina si siya si Kote. Ang tao wala nagapamangkot niya hindi na mo ninyo yan nagahambal Action Rex hindi na mo ginabuhat niyo mo to nagahambal sila nga naghambal si Sasiko nga kung tuyo pala ko palagyo Action Rex no ni Slarda nag-declare na ni bankruptcy ko no which is illegal way ko no para hindi na ko no mabalikan ng mga tao o kung ano Action Rex ang sitwasyon dira para hindi na sila paglagton. Pero ti subong hasta subong Action Rex na may mga nagalinya na digali-alin palas pa media sa kagahon. May pananagnegosyo ka na katulad sang GNJ, may kwaon ka pa mo. Go ginairayon niya. Di kay mga amuna nga obras ang pagpanginto. Nagaling kay kadamo sang maintuan pa sa gyapon mo. Damo ang mga tao pa nag-invest. Magutag isa lang na kagatos, 200 lang nang ma-invest mo da. Pero 1,000 of pesos ang ginapagwa mo. Cash gid na ang iba na da. Prangkang istorya ng hulam pa na action din mo. Sa interview mo to kay Nato, nang hulam pa to. Matulari ang bali ng hulam, pati subong yaga pala munggo, saya sa sige, kapasaka, sang iya, siningin ni Solman, kaya ito, subong, wala pa Action Rex, sang payout, bali, sige na lang, na lang ang ginakulak ko, kaya para at least may ara ko sang ibalik sa akon, sini nga ginhulman, ting isa pa yung Action Rex, inakadlawan, yan na lang kay hambal niya kung padalman. Kung hindi mambot, hindi ka bayad nga lang high blood ko, maduble pang gasto ko, mabakal pa ko sang bulong. Kaya hambal niya, nang amo lang to ang natilawan niya lang to, ang isa lang to kahabon ni ginhatag sa iya. Pero ti hambal niya, bahala. Nang ginhambal nila sa akon nga 60 mil, nga balik sa akon 22 mil, importante, mabalik lang tong 22 mil. Kaya ginpangabudlayan to nila, na iya Action Rex nga ba, na nga mangingistak daan. Bati ang ako muna, no? Rabal Action Rex, hambal niya mga remedyo general man sila balak no, pero amo pa nang natabo. Hindi pa mangkot ko ganit. Yan ang sitwasyon maman. Why man aslag expect nga magamo ng plastada kay inang team leader nilang nag-inganyo sila din to, tupad balay nila to? Correct. Amo nang namin ganiton. Kay siya nang una-una, gid nga naging ganyo ni sa mga nabiktima yan ni mo. Pero tapos hindi naman sa makita karon. Pero ang team leader to nila Action Rex encourage malang to sang iban man nga mga coaches tiya mo na gani hambal ko bala kaina nga tanan sila mahambal Action Rex nga biktima lang man sila sang amo ni Action Rex nga scheme wala na kabalo kung sino ang dapat nga balasolon gid sino ang kadtuan para o kung ano pa Action Rex ang ilahin mo para makol mo na iya may kung tag 10,000 tag 5,000 lang tong nadula sila pero kadalag ko nga mga amount sa to Action din dako Action Rex ang
interview ko to kay ina mo to 22,000, 26,000. May iban pagit action Rex ya nga tag milyones ang ginapang invest. Kahit ara pa ang nainggan sila kahit isa una or may ara to may katatlo siyang payout mo. Sakto gining ambal ni Georgian kag ni Action Erico, duwa ka klase sang tao sa babaw sang kalibutan, ilintuon kag nagapainto. Gapang intro, pag gina-intro. Oo. Di kung wala sang ilintuon, wala man sa maintuan. Oo. Ay, kabudlay, gid no? Grabe, gid. Galing kiti, mayo, ginis lang mag-direher sang ilang panghambalanon para may ganyo nilang tao aksyon then mo kung nga may mga tao nga nagakatipaslong sa gyapon bisan nga wala sang pamatuod nga balik sa kwarta nga may invest nila pero still nagapaninguhang tao nga makakita man lang kuntani. Galing iti amuning gakatabo ho. Hindi na niya milyon of pesos niyang nadula iya sa mga tao na yung nagkadto sa kaban sa RGS ni. Correct action. Kaya doon daan subong niya tiyang iba ni kasamba lang kapit sa patalim especially kung ang tupad balay to nila nagamay uy nang di bala ko naka-payout ko bala to o bala nga isa ko kalibo na 3,500 di after sinaction Rex doon nila sa tao nga ay ang isa ko kalibo na 3,500 sumaning kamot ko primero lang na idang daw kamla daw paganyat lang nga ang isa mo kalibo nga i-invest makita ka 500 releasan ka dayon ma 1,005 ang money mo pagkadason 2,000 marilisan ka 1,005 tingin daw mayo niya daw lapit-lapit sa kapital daw muna blang nga plastada pagkadason sina wala na releasing pasalig na sa kukos ang tao nga sa likod sina muna nang gwa sina action din ti amo to action Rex ang natabo kay ti gintagaan na 45 days mo ang 22,000 45 days ti pagka ika 46 day gid ko no namangkot dayon ang ining tagreklamo kung ti ano ang ila sini kwarta di na ano nang natabo ti wala naman may sabat ang team leader kay ang team leader nagapamangkot man sa coaches ang coaches wala man sa may sabat amo nang budlay action Rex sundamo taong involved kay nagapalamangkutanay kag tinudloanay na lang. Tubtob sa karon na Rex, ambot niya kalawig-lawig. Ang nami na ang coaches kag mga team leader tipunon kag panilagan pangkusion isa-isa sa tuhod, no? Para maumpawan sila ning galgal mo ang coaches kag ang team leader ne. Kay kung wala ning coaches kag team leader, way maning sa mga animal ning aradaga pulungko ho sa RGS na da sa mga presidente, chief executive, nano para da mga posisyon nila nagbuhat-buhat lang sila posisyon ka mga into klase ka mga tao, mga animal nga mga klase ka tao ni. Abi pagsalaka ka mo di kay pangdagdag ta ka mo di isa-isa. Ari si Action Jo Mariba si mahubsan kamo sang duga ninyo makita niyo. Kita gani action Rex nagaugtas niya nakabalong kita sang kita sinayang why tagani ka invest pro magpamati lang kita sa hinyo kag maglantaw lang kita sa ingaing sa mga tao daw ka dula kita sa aton silinga panimodo ka salyada lang dugo tahaw. Kala hindi action Rex mo kay tayong iban nagpaninguha bala nga makatipon sa mga nakadako nga kantidad para may invest para kuno abi may babalik sa ila sa ila sininga kwarta more than what they need. Ibanda ng hulam na. Sus. Subo action Rex babalaan ta lang ni karon kon matagaan mangidto ang kung maka-pull out mangidto ang 30 ka mga persona. Kung kuya sa ila sa wayda marilisan pagkadto na kamo dagundago na mo sa CIDG to para nga ma-file na kaso tanandas la pangubuso na pang file kaso team leader ang ano prada ang no na magtawag na team leader, coaches, personnel nila siya pang-file na lang na kaso. Ang kutob nga naging ganyo para nga masabat nila na sa proper court. Ate, sila na na-action Rex sa mga tagreklamo na nakainom to hambal sa gani ina kung anong proseso ni napablatter sila danay kag tanaw nila ito na mapasaka na Rex ang kaso kay another gasto naman kung maglamutanay na sila action Rex. Galing kaya another gasto na galing hindi na magladudla kung hindi mapailan kaso mo. Correct action Rex. Pero ara na to sa mga tagreklamo
kung nasigihon namin nila nga pa-blatter-blatter lang na or Oh, pa-record-record. why O kung mag-level up, bala, kumbaga, magpasaka sila sa nga formal nga reklamo dito man sa korte para dito na lang gid sabton kag hindi na gid ya makapalagyo kag hindi na gid kapangindi nga magsabat ang mga natungdan. Kaya ambot ko nag-file man to kuno sang reklamo to sa CIDG itong nagpa-press ko nagligad nga adlaw to. Ambot kung confirm na to ha. Ibaloon ta Action Rex sa CIDG kung may ara gid man nagpalambot sila sang Sige. reklamo. Oo, yes, Action Rex. So, balita Action Rex halin sa Ni patrol. ka gid mag-invest dira ha. Hindi. Wala mo ko inog-invest, so hindi pa ka-invest. Amo na daw problema. Kuya, kaya wala ko inog-invest. Mag-invest ka man lang, kung may kwarta ka man lang, ikaw na lang paninguha sang kugalingon mo, pabudlayan mong kugalingon mo, bla, pabalasan mong kugalingon mo, may shinmil ka, ikaw na lang pangita kung anong marunegosyuhan mo ho, hindi ka nasali ka, butang na sila, kay way na mga pulos na mga tao na pangita, kwarta na da. Action GM, kabate ka? Ati si GM lang tawabla may ano na galing negosyo na ng daw pagkain. Pagkain si Action Dorel, sandalin. Sandalin. Ha? Sandalin. Sandal. Ang mga tao nagpabalas siya, nagpalitik bla sa ulo. So, ang ilan na iya, nagpakapos ka tuod, nag-invest ka na, pero ang kwarta mo, wala sa gyapon sang tupa, no? Amo na, gid, ang pinaka-kwanda, gid. Mayo pa. Pero may Siling ni dukang Danny Yap, sa siling kapital. niya. Lingyang puso mo, kalma lang. Action Rex. Why, kuya kakuan mga puso-puso. Why, ko na katingala sang puso na. Ang katingalahan ko lang, wala na puso. Anong puso naman? Tayo mga puso. Kalma na lang ang puso. Ayo, gid. Sige. Si Action Rex, kay mga Sundon ta na. Inog-invest ko. Hindi gali. Sundon ta na. Sundon ta ng ilang problema. Hindi na. Ilan na to. Oo. Sige, Action Rex, ay balot na sa CDG. Kung may aragit na sa reklamo, kaya actually, mo na ginaulat yan sa Securities and Exchange Commission para makabulig-bulig man sila Action Rex ano nila mabulig with regarding sa sina nga issue. Balita din sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:22 ang aton oras. Amo ning ang tinutuyo sang GS ne. Why ni sa tani magpanago ginatubang yaning mga tawo. Alin pa rin sa ibang bahin, hindi lang ni diri sa Negros Occidental, dito sa isla sang Panay, grabe man tong problema sa RGS, pero pitik sintaso, din sa Iyahaw, din si Mr. Rodolfo Salarda, nagpanago siya sa saya, sang iya sining ginikanan, or asawa niya, or pamilya niya, din ka nagpanago nga saya ka. Sino nagprobitsar sini? Sino nag-enjoy sang kwarta nga ginpanguha ninyo sa mga tao nga rada subong sa group kayo? Ga pagutom, ga painit, ga hulat-hulat sang promisa ninyo ka mga animal sinyo nami kamo pagtuhugon nga klase ka mga tao kamo. Halin sa team leader, sa ano pa to? Dapat pang salapiron kamo tanan. Di na kamo pagpasensyahon. Kay kamo nagprobitsar sang money sang tawo nga ultimo nga kalan-on niya ginamot pa dira sa buiset nga klase nga RGS na. Amo nang budlay sa mga tao ni kay galing tayong mga tao ni hindi mo ni masiling nagpainto sila, nagkuan sila kay tiga paninguha man sila nga bisan paano tani mo karo ginansya man bala. Pero tipitik sintas ang luyag nila nga ginansyahan, ginansya man to ya sobra pa ya sa ginansya mo. Ika budlay gid ka tama. Nanong si RGS ni din kaga panago bla pagambal ka kay sali kay mo ka panago nagligad to may nagtunda sa akon nga ra kamo sa kilid sang nokpo may nagtunda di sa akon nga mapatawag kamo kay mapa-interview ka mga animal sinyo patawag pa kamo para magano kamo sabdan nyo di into to sa Action Radio di kay magro panago kamo patawag
Huwag ko kakadto. Oh, amo na para mabalaan nyo. Maparo interview pa kamo. Kadto kamo din. Para nga mag-insindihan na ita. No, guys, ali ka panago, Rodolfo, Salarda niya. Pero panago pa mo yung kadakosang salabton mo sa tao, million of pesos ang nadula sila. Din mo gingarnatsar, din mo gintape ang ila sining kwarta. No? Kwarta niya tutoy. Hindi niya kung ano, kung goods o kung ano man. Ipagwa mo pang agabaligya, mang kamusang sus Mario ni Sigarapon Salarda ka. Sige, taligid lang kay Matag. Tanay pilang ka mga commercial. Standby, balikan ta si Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Pero ang report ni Action ay din abuso, ginadulong sa inyo sa Kalwan, sang Santon Plaza Balso. Inisigurado. Daligid lang mga ka-aksyon, standby Action Dale Salazar sa balita gikan sa Bacolod City Government Center. Balikan ko lang ikaw pagkatapos lamang sini. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:27 ang aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Kay karon nga nagpatigayon sa pag-injection, pabakuna ang mga senior citizens dira sa New Government Center. We have Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Kagiban pang mga balita, Action Dale Salazar. Action Rex, subong adlaw, nag-start na ang vaccination para sa mga senior citizens na kontra COVID-19 dito sa may labis ng Bacolod City Government Center. 350 tanan Action Rex ka mga katigulangan 60 years old and above ang una nga gin-vaccinate against COVID-19. 150 dito sa may Pila ning pangidaron, Action Dale? 60 years old and above Action Rex ka ginusad ring bakuna amo na siya ang Sinovac vaccine. Again, manufacture gikan sa China. No, 150 dira sa may BGC. Pag 200 kiban pang mga senior citizens again vaccinate sa apat ka mga vaccination center sa may Vista Alegre, Singkang Airport, Villamonte, kag Barangay Mandalagan Action Rex. Simultaneous ining pagbakuna sa mga katigulangan Action Rex, no? So, ang reminder yun diri sa Bacolod DOC, bawal ang walk-in Action Rex nga subong bingadlaw na batian mo sa radyo ang balita nga may bakuna no dito sa may NGC. Hindi ka to pag-i-accommodate Action Rex kung wala kaya nagpa-register online or nagpadulong sa inyo sini barangay para magparista. Kay ning mga ginbakunahan, ginpang textan ni sila Action Rex nga sila gin-schedule subong bangod una na sila nga nagpa-register online o kung nag-rehistro or nagpa-encode sa mga kabrangayan diri sa may Bacolod City Action Rex. Sa datos ng EOC, 66,000 ang population sa senior citizens sa syudad. Pero 2,000 pala ang Action Rex ang naka-pre-register sa online o kung sa barangay.
amo ni siya ang palayag ni Dr. Sorongon nga safe ang Sinovac vaccine para sa mga senior citizens matapos nga recently ini siyang ginaprobahan sa Food and Drug Administration nga pwede ibakuna ang Sinovac vaccine sa mga 60 years old pababaw action reksa. So sunod rin kay Sorongon, dependent ang LGU sa Bacolod City sa mga ginabaton or kadamoon nga mabakuna nga padala diri sa gobyerno national action rek. So far, Sinovac vaccine lamang sa karon ang available diri sa may Bacolod City. Aring palihag ni Dr. Chris Sorongon sa Bacolod DOC. Ang Sinovac, ginataga naman sa Food and Drug Administration sa advisory na pwede sa ihatag sa mga katigulangan. So that's why, subong nga adlaw, this is our first rollout sa ato mga senior citizen nga non-healthcare workers. As of the moment, naga-rollout man kita sa 4 ka barangay naton nga naga-dry run or naga-simulation exercise. Karang aton sa mga beneficiary, among gyapon ang aton mga A1 kag A2 kag A3. So ang aton nga mga healthcare workers, mga BHW kag mga members ng BHERTS, then ang aton mga senior citizen. Okay. Sa aton nga na master list kag na profile, may ara kitang 66,000 plus nga mga senior citizen. Nagikan ni siyang datos naton sa DSSD kag sa Office of the Senior Citizen Affairs. So pagkatapos sina, may ara man kita nga na list nga almost 12,000 natong healthcare workers. So ang iba ni sa ila natapos ang bakuna, pero ang iba ni sa ila nag-prefer nga mahulab sa iban nga brands ang bakuna. Kaya amo man na ang regulations sa aton DOH na without prejudice sa aton mga frontliners, they can choose what brand they want for their vaccination. Yang iban mahulat sa Moderna, sa Pfizer, but ang gina-emphasize the best vaccine is the vaccine that is readily available now. Next na batihan si Dr. Chris Sorongon. So, bangod sining pang-start sa vaccination program rollout para sa mga senior citizens. Ginalaw man action next nga asod din ng pagpabakuna para sa mga senior citizens ang patigayunan dira sa may NGC kag sa mga vaccination centers man sa kabarangayan. Hulaton lang sa mga katigulangan ang mensahe sa Bacolod DOC or sa syudad or sila sining barangay. Nga sa sining action next magpanulong sa sining vaccination center, ilabi na ang mga nakauna na register online o kung nagpalista sa barangay. Update kabitagikan sa Bacolod City Hall ang Action Neo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat aksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa iduhantang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa pamilya sang ginpatay nga kabo sa syudad sang Escalante nga si Cordoba wala pa nagakooperar sa kapulisano. Aton hibaloon ni Action Art Tayhopon standby sa special assignment. So nahunta na yung balita ni Action Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang kaundan sang report ni Action Brian Morden. Action Brian. Action Rex, so dismayado ang kapulisan sa Escalante PNP matapos nga wala nag-kooperar ining pamilya ni Juan Leticio Cordova. Amo ni siya ang kabo nga ginpatay. Inisyal nga po yung sa Hacienda Anaser Sitio Santa Ana Barangay Mabuni Ciudad sa Escalante. Naginpatay isang tinaligdan to nga adlaw nga ang mga suspitsado nagpakilala miyembro sa New People's Army o kon MPA Action Rex. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Hiljan Despi, ang pamilya way gid ga way gid nagapa hatag sa ila sining mga information abi nga makabulig sa pagpadalom sa ila sining investigasyon. Rason nga titubtob subong ang pulis wala gid sang may maitumod kung sa sino ang mga suspitsado sinong sa likod sa krimen sining nasambit nga pagpatay sa kabo Action Rex. Pero suno iya sa kay DSP naga-investigar gid sila kag ang pinakamotibo subong nga ila ginatutukan amo gihapon to ang kaso niya sang una ni siya ang nakaagi panghimulos pero na-dismiss ato. Kag ang isa diri prior nga ini siya ang ginluthang may naka-inkwentro ini siya pero mo galing kun way sang witness abi kag
madalom nga ebidensya hindi man basta-basta ang pulis nga makafile sang nga sahi sang kaso Action Rexa. Madumduman ngayong ginambal nga miyembro sa NPA ito mga suspect. So kay despite hindi ito ma-establish kay nagsinggitan man lang sila NPA sila pero wala gid sang witness man nga makapamaton. Ari si Despy Angot sining. Sila mismo, sir, why man may okay, sir. Meaning, sir, wala ano man, may sila mga affidavit ng pagwapa niya, sir. Ibang natutupan na, sir, matagal pa na itong imulos niya kanyang rekontra, sir. Daw dahil ang gitasta. Sir, no, ito sa iba. Action Rex ang palayag ni Despy Angot sini. In-check na so Action Rex iban nga balita ang NOCPO regarding sining community pantry block. Ang NOCPO subong may 12 na ka-estasyon sa Negros Occidental nga nagpahamtang man sang community pantry. Yan tawag nila is Barangay Yanihan, Action Rex. Ang ini nga mga police stations, una-una gito ning Tuboso, tapos San Enrique, Escalante, Isabela, Valladolid, Bago, Cadiz, Sipalay, Kawayan, Sagay, kag ang first and second mobile force company sang Negros Occidental, Action Rexa. May mga police station nga wala sila sang community pantry pero naga-support sila kag naga-augment sila sa pila ka mga individual nga nagabutang sa ila tagsa ka mga nasakupan nga area Action Rex. Ang tinutuyo lang sang NOCPO o kapolisan nga makabulig man sila sa pinakasimple nga pagi kaangay sining community pantry Action Rex. Pakaronan ko ni Corona kay ang NOCPO may 73 na kaaktibo sa COVID-19, 23 o kung 26 subong ang aktibo sa sining COVID-19. Balita sa NOCPO, Action Brian Mode nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod. Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang mga provincial head naton sa mga opisyalis ang probinsya may ginapatigayon subong nga United as One nga daw muning tinutuyo ining United as One nga mga miyembro sang United Negros Alliance o Conyonega kag Lab Negros nagpatigayon sa pag-meet sa Ningaga mga 11 I think daw gasugod na gani subong sa Nature's Village Resort sa siyudad sang Talisay, no? Ini pagpakita lang sa suporta sa kay former 3rd District Congressman and now Provincial Consultant Albi Benitez para sa pagpapili as mayor sang Bacolod sa 2022 nga elections, no? Amo ni mga ka-aksyon bantayan ng dugang sining mga detalye diri sa Aksyon no Radyo Bacolod. Kantuan tanay si Aksyon Art ay hupon balita gikan sa special assignments ini may kang sa labor group sa Region 6. Ginkalipay ang nanging desisyon sang National Wages and Productivity Commission angot sa Pandemic Emergency Relief Allowance deliberasyon sa RTWPB umpisaan sa Mayo 12. Yari ang kaudan sa report. Upod na kay Aksyon Art ay hupon Aksyon Art. Kalipay ni Labor Representative sa RTWPB si Mr. Winnie Sancho ang development kailangan rabaton Action Rex agot ini sa naging desisyon naging pagwa sang NAPC nang nasarin nagahatag sang green light para iya sa members ng RTWPB
diri sa bahin sa Region 6 nga pwede na nila talakayon kag sugdan ang deliberasyon angot ini sa ginaduso sang labor group nga dapat may ara sang pandemic emergency relief allowance nga talakayon para ini sa mga trabahante sa pribado nga sektor sa bilog nga Region 6 sa bangod sa epekto para subong sang pagnubo no sa purchasing power sang mga baraklon nga sa din grabe ang epekto sini para sa mga ordinaryo nga mga empleyado. Now, sunod diri kay Sancho waya ginalauman kay bangod nga last year pa ininila ginapadala nga concern dito sa bahin sang national apang tiwala gid sang sabat. In fact, dapat kuntani ang ginestoryahan diri amo na ini ang ginatawag nga pag duso sang increase sa sweldo galing ti subong gawi gid ang mga tagiya sang negosyo. Naunti ite ang tira nga ginaduso iya sang grupo nanday Sancho ti ini siya magarawig sang 4 tubtob 6 kabulan kung madayon gid man kag ila ginapropose nga suppose ihatag kag dapat ihatag sa mga mamumugon sa Region 6 abong 25 tubtob 30 pesos no kung pwede pa lang hasta 40 pesos ang increase sa kada adlaw. Yari nga parayag ni Mr. Winnie Sancho. In our meeting yesterday with the Regional Wage Supervisor, despite the manifestation of management na hindi sila makahatag sang pera, in-refer namon ini sa NWPC sa Manila, no? And then, nagbalik ang NWPC, nagpadala sang sulat. Okay. Now we can proceed with the review of the wage order motu proprio on our own, considering that what is needed is merely a discussion of the economic conditions in the region. And secondly, after that, at the collective body, kung makatapos na kami sa consultation sa public hearing, then we will decide kung appropriate bala nga kinanglan tagaan sa ginatawag nga pera ang sa Region 6, no? Pero sa isang payag ni Mr. Winnie Sancho, so may balawan pala sa desisyon na mismo sang RTWPB sa parabuton nga May 12 nga draman mag-aumpisa ang ila na pagtilipon o kon meeting. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayhupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Dagang salamat Aksyon R. Tayhupon balita gikan sa Bacolod City or sa Special Assignments. Sige, daligid lang sa report ni Aksyon Eric Magbanwa kagang report ni Aksyon Eden Aboso sa Kapitolyo. Kaya atun hibaloon karon dugay-dugay, may TC kulang balang nimo sining lawas sang vitamin C. Don't just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya. Banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Ayos, sige, plastar na, plastar. Pangtirahon ta na yan ay mga ginpadalang mensahe diri sa aton sining pagpangalagad. No? May lang pagpamati kay ay Sir Alex Montesa. Ga-monitor si Sir Alex Montesa. Kagatamyaw lang sa iya sining mga bayan ta sa abyan guro ni, suli man ni. Bayan man. Kay Vanessa Mayo, kay Kelly Gili, kag kay Lida Zamora Yamagishi sa Tokyo, Japan. Salamat, gid. Halin sa kay Alex Montesa. Thank you, Madam Sosette Alunan sa 50 stars. No? Thank you, Madam Sosette Alunan. Thank you, gid. Kay Ma'am Vanessa, ay kay Virgo September. Salamat man, Virgo September. No? And Romy Alcantara. Kay Sir Romy Alcantara, linya aksyon ano naman? Do inin check out. Ginapaksyonan niya lang pamilya Alcantara. May lang pagpamati, no? Sa ila nagid sa asawa ko nga galuto sang utan halin sa kay Romy Alcantara. Salamat gid to Romy. Kay Eden Escosora de Vinagracia, may lang pagpamati. Great ko lang da. Maning yan man. Great ko lang da sa apat ko ka anak, Glenden, si Glenn Jr., si Jelen, si Glenny din, my husband Glenn from Eden of Alihes. Ayos, thank you so much Eden. David Agracia. Sakaya mayari pagid si Eden, no? Kadamo sang kay Sir Alex Montesa, Sir Rex Panyaga na ta. Ayos, salamat gid. Tirahan na. Kay Yorb Quiniol, may lang pagpamati sa Kingdom of Saudi Arabia. Salamat gid Sir Yorb Quiniol. Ayos, dagang salamat sa Panyaga, Madam Sosette Alunan. Salamat gid. Bea Jonathan, salamat man. Melchorita Ferrer, George Gargasiran, nanbirahang RGS Action Rex. Sir George Gargasiran. Ayos, Roel Seroma, may lang pagpamati.
Paring Roel, bakal sila guro manok kag ilibod, mayo pa. Monitor ko di pre. Thank you, gid. Salamat, gid, paring Roel sa Roma, no? Noel Amar, siling niya, business pyramid scam ni Sir Rex. Dapat Sir Rex sunugon ang RGS building, Sir Rex. Hindi man Di man nataguro ila building, sir. Raymond Ledesma, maling niya muna yang negosyo dapat tiya pa balasan Action Rex. Dapat gid. Salamat gid Raymond Ledesma. Anertak Sedel, may lang nga pag pamatiling niya, hello Action Aiden, love. Ay, pwerte si Anertak Sedel, no? Ayos San Carlos, si Anertak Sedel. Ayos, Danny Yap, may lang nga pag pamati, Sir Danny Yap Senior, no? Thank you so much gid sa 50 stars ni Miss Madam Kelly Gilly. Salamat sa 50 stars, no? Mayungod to lang sa kay Mr. Biboy Villasor sang Simo Sectoral. Also to family sa Barangay Pandanon DSB. Kag sa tanan nga miyembro sang EFC from Kelly Gilly. Thank you so much, Madam Kelly Gilly, no? Kay Raymond Ledesma, may lang pagpamati. Salamat gida. Melvin Solidarios Apdo, kadto nasa NBI kag ipakwarantina da. Good nun. Ayo, salamat gid sa Melvin Solidarios Apdo, no? Kay Labing Diaz, Grace Smithon Kasin, nga maayo na chay birahon ang nagpangabiktima kasuhan gid ya dapat gid, no? Halin sa kay Grace Smithon Kasen. And dali gid lang, no? Ayos Suset Alunan sa Rex 1K balik 35. Muna sa. Okay. Kadamo sang mga mensahe nga hindi ko maisa-isagid. Kagawad Dimbong Jo Campos sa Barangay Maaw, may lang nga pagpamatik. Resbel Matrias, may lang nga pag-monitor. Melvin, okay, nakuha na ni, nabasa ni kay ng mga mensahe ninyo, no? Okay. Si Madam Crisville Matrias dala sa East Homes 3, Barangay Estefania. Sandro Baroy, lesson learned, dapat hindi magpabula sa mga scammer. GR Mainit Rihon, Madam Jane Gorosin Ledesma, okay. Elmer Itones Regalado, dara sa Fairview, Quezon City, no? Elmer Piloriana, may lang pagpamati. Monserrate Juan, salamat gid. Pashout out lang ko sa pamilya Monserrate dira sa Manapla. Thank you so much sa Joan Monserrate, no? Dira sa Manapla. And Jason Katubig Suelas, may lang pagpamati dira sa Sitio Kabagtasan, Barangay Kudkud, San Carlos City. Kusog kayo diri ang Action Radio. Salamat gid, Jason Katubig Suelas. Kay Ceres Chavoso, may lang pagpamati, no? Kay Jane Ojea Mateo Bainosa, may lang pagpamati dira sa R&B Pharmacy sa Bantayan, Kabangkalan. Okay, sige. Thank you so much, gid Jea Mateo Bainosa. So kay Merly Dolido Magallanes, kay Susette Pahi Margin, condolence lang sa Binosa family sang Manapla. Ay, ugali, no, sa pagtaliwan ni Chay Nonoy Binyosa dira sa Manapla, no? Pakigupod man kita sa kalisod nga ni angkon sa pamilya Binyosa dira sa Banwa sang Manapla. Halin sa kay Suset Pahi Marhin, Joel Madalugdog, may lang pagpamati Joel. And Joval Trinidad, may lang pag-monitor man Sir Joval Trinidad. Francine Tali Bautista, may lang pagpamati sa kay Anan Tisay GR Roby, dara sa Maaw, no? Salamat gid. Way nang iban, diri naman ta sa Daloma. Okay. Leonela Tarosan, dira sa Corner Gatoslao, San Sebastian. May lang pagpamati
Leonila Tarosan. Kay Lilian Taton, dara sa Gardenville, sa Barangay Tangob. Salamat, gid. No? Madam Verinia San Antonio Olpenda, may lang nga pag-monitor, Torex ba nabatian gid diri sang mga miga ko imo balita, parte sa scam. Kaya bata gali na intuan man 1M gid gani Torex. Gali ka. Reno siya balay. Okay, sige. Never gid magpainto. Okay. Fucoda Eleanor, may lang nga pagpamati Ma'am Fucoda Eleanor. Basta gani investment kuno dako ang balik. Careful gid, good PM sa tanan. Gani ma'am. Amo gid ma'am, no? Ma'am Fucoda Eleanor, salamat gid. Rodoracio ko, may lang nga pag-monitor dira sa Hong Kong. Madam Rodoracio ko, salamat gid. Ayos, sige karon naman ang iba na. Mahinang kalaban. Dali gid lang matag taray pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Action Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Action Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:59 ng aton oras. Sige, daligid lang mga kaaksyon na kay antes ang balita sa Kapitolyo. May flash report sa aksyon na rin abuso sa patrol. Sa detalye sining flash report tungkol kay aksyon na rin abuso, aksyon na rin. Aksyon na Rex naglambot naman sa 340,000 pesos nga valor sa ginasuspetson Shabu ang nakuha Aksyon Rex sa mag-asawa nga sa bypass operation. Mag-asawa naman Mag-asawa Aksyon Rex pero ining babae nadakpan ang lalaki karon ang bana gina at large Aksyon Rex kay nakapalagyo. Mo to sa Stefania man? Oo, di rin ni sila Action Rex, ginpatigyan ng Sambay Bus Operation sa Purok Ilak, Barangay 1, Ciudad San Bacolod. Di nadugay-dugayan gani kay ina. Kahit iduwa ni sila una nagpalagyo ni nilagsanay pa ni sila Action Rex. Yung babae ni nadakpan ang bana niya, wala pa Action Rex nadakpan. Dako gagmayo manigilawas ang babae ning nagrubaligya pa niya man. Oo, ti kalaloy, Action Rex, kilima ni kabilog ila kabataan. Oo, damo man galing ka mo ni kadako sang lawas yan Oo, ti ang pangalan niya na Action Rex, si Jobel Villasis. Ang iya ba na, amuning si Edlin Villasis. Doon ay sila ngalan ng iya ba na, daw pang babae, iya pang lalaki. Pero ti amuning at large karon Action Rex, iya ba na, nga si Edlin Villasis Action Rex. Pinakuha sa ila, ang isa kadako, duha kadako ay in Action Rex, ka big hit transparent plastic sachet sa ginasuspetson Shabu, isa ka small hit seal kag tatlo ka elongated plastic sachet sa ginasuspetson Shabu, amo tong balor Action Rex 340,000 ka pesos Action Rex sa karon. Patayon pa man ang inventory pagid sa aton sining otoridad sang PIDEA of Action Rex kag pagpangita pa ni kay Villasis Action Rex, kiti kadamo man sang katapo sang PIDEA nga nagatanaw pa to, ginaisa-isa pa to nila ang lugar Action Rex, kaya ti medyo ikit-ikit na daan ng balay, kaya ginatanaw ko ginasiguro gid para malakpan ining si Edlin Villasis Action Rex. Para karon sa dugang ang impormasyon regarding sa mag-asawa ni Action Rex. Dili sa turnover? Dili na dala Action Rex sa atumanto nag-assist ang to Action Rex, pero most probably sa PIDEA ni sila na kustodiya. PIDEA ning nag-operate sa ila? Yes, PIDEA Action Rex. Kaya hindi man dali-dali subong pag-transfer man sang mga arestado sa mga police station, bangod nga kinanlan pa isolate, kaya base mag-positibo ni sila sa COVID-19, mahalitan pa ang iban Action Rex ng mga preso. Sige. Diretsuan to na Action Rex, ang Kapitolyo. Daw mo nagtipon-tipon man sila subong aga to? Sino Action Rex? Ang mga Uniga kag United Negros? Ahoy, baloon to sa Action may Rex. Talisay ba to? Sa may din to? Sa Nature's Village. Oo, di ginapangita ka to gani mo? Ha? Do ginapangita ka to. Ato, galing kita na una to di sa RKS mo. Sige Bahay, balot na lang Action Rex, mas magkasabat mo karon ang pila ka mga otoridad dito man, ng mga opisyal naton sa Kapitolyo. Pero diri Action Rex kay Mayor Rene Gustilo sa siyudad sang San Carlos, nagaplano sila gali Action Rex nga ang sangguniang panlunsod sa lokal nga panguluhan sa siyudad sang San Carlos, ang nagaplano nga magpasar sa resolution nga maghahatag sa padya o kun reward sa kung sino man makatudlo, makahatag impormasyon sa mga whereabouts Action Rex sa suspetsado sa pagkapatay ni Provincial Consultant Martin Cui. Tiambal niya sa ginpahold niya danay Action Rex, bangod niya
i-check niya pa sa ila accounting kung bala may mga nagakaigo pa sila nga pondo, mandaan nagapadarang COVID-19 pandemic, subong man ano nga mga requirements kag mechanics ang ila siningang kinahanglan para wala bala sang duro pamangkot sa Action Rex sa mga resolution kiti. Una-una to hambal nila 100,000 mo. Tinagambal si Mayor Gustilo nga ba niya nga gamay pa ina Action Rex nga kantidad. Diba si makatipon pa sila o kung mayara man sang mga magtanyag man sa Action Rex with regard sa reward nga ihatag nila if ever nga maaprubahan naman gid sang ila sini nga konseho. So far Action Rex hambal niya nagasalig lang gid sila nagpadaan man ang koordinasyon sang kapulisan especially sang Nokpo sa pagpangunaman ni Police Colonel Romy Palge with regard sa sining Martin Cuenca case agud matagaan man sa hustisya ang pagkapatay sang provincial consultant. Action Rex ng ang tigog karon ni Mayor Gustilo ipabatid na lang sa Ibanyan News and Public Affairs Program sa Action Radyo Bacolod. Balita halin sa patrol kag sa Kapitolyo Provincial Action Ida Naboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 4 nga oras, 104 na mga kaaksyon. Life Extension na Vitamin D3 ang si Rita to. Kantuan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Sini may kangtanan sa senior citizens nga nagpatay sa PW kahapon sa ngaga sa Barangay Mansiningan pasakaan kasong murder. Sining nga hapon sang mga kapulisan sa Police Station 7. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Oh, yes. Action Rex ka. Yes daw, piho ka ba? Piyo na boss Piyo na? Oo. Ate, good. So, excited na ko ganin mo. Ate, kami excited man. Oo, mga makisana kita sini. No. Importante, may panyaga. Ha? May panyaga. Pati tapos ang tagtaganay pagkao, no? Parang si SM. SM na katapat na. Ano problema? Ang importante, gara si Kapchat kang si Kagawad Jopred. Ara sila, why na problema? Galing na wise laga pawatyag subong. Ayo di purma. Dala na sang maulanon panahon, subong nag-init na ganyo. Gani man, do, pinalang ka daw kapon nang to nag-ulan-ulan, subong nag-init-init naman siya. Ay, oo Daw wala sila ka text sa akon, pila na ka, daw nahidlaw, mangkusang text nila. Nga magbasa lang. Nahidlaw ko magbasa sang ilang text. Okay. Kasi nalumos sila. Ayo di purma. Ano? Nalumos sa text. Kagawad Jofred. Kay Kapchadra sa Barangay Robles, La Castellana. Kay paring Nuno, galing ga monitors paring Nuno, lingyang heart mo, pre? Subong? Oo, ga monitor siya. Boss, makikapit na paring Nuno, Oo. Basi ari man di siguro, basi makaligwa. Tapos kwan pala, tagtaganay. Tagtaganay sang?
pagkaon eh. Ayo di porma. Aho. Lagi mo yung sinigot. Gani man, boss Boss, tapos launa, tapos na launa, tapos na, pwede na. Ginjit, no? Oo, sige Ito naman yaga. Okay Tapos pa rin uno, mapas na tapos pa rin uno. Oo, namit gid na. Kape-kape ito. Ano? Si Ma'am Janice Tamba, may lang nga pagpamati. Ma'am Janice Tamba. Dala sa country homes kasi Mario mo. Oo, kasi Mario ko na. Okay, good. Sinday Janice Tamba. Pari Manuel Cook si Joseph Chua. Oo, may lang nga pagpamati da, Sir Manuel. Sir, Joseph Chua. May lang nga pagpamati da, no? Mga tanod kag BHW sang Barangay Panokoy. Oo, katunog sang ila monitor da. Karaoke kita sa permiya. Oo, may lang nga pagpamati da sa inyo, sir. Kapanyaga na ka mo. Kung why, kadto lang da sa kay Kagawad direct, no? Ayo di porma. Pwede sa kadto di kay maaga tapos naman no. Joke lang na, sir. Pero kung tuturon nyo, ay manasaga pang hindi, Importante ara si Kap Bibing Noble. Oo, importante ara si Kap Bibing Noble, si Kagawad Peter. Si Kagawad Glenn Burgos. Si Jason. Kapalo. Libuon. Importante ara si Kagawad Libuon. Tapos iubuso talaga karon masunggod na karon ng iban. Ayo di porma. Si Boss Rex Noble kapatid. Kamusta sa subong no? Doon nahidlaw man ta si Kay si Toto JR bla? Oo. Toto JR anytime. Doon nahidlaw man ta sa ila, no? Si Nanay Tessie Noble, yung nanay bla ni Pari Peter bla. Oo. Andolid gina radyo sa radyo gina. May lang nga pagpamati da. Basta Noble family sa radyo na. Gani, din pa labi man. Oo, para si Rex. Kung may magkuhan ginaliso na doon ni Pari Peter Noble. Ayo di porma. So, anak bala. Kasama niya. Ara na. Si Marie Vargas, kung panyaga na. Panyaga na sa tapos sa kuno. Tapos na siya. O gapaw na yun sa subong kagapamati sa aton sining pagbalita. Ati good. Yung mga tao. Paunawin na lang danay, sir. Pauna na sir. Kainit pa man Sa jahon tani. Sa jahon, bulang ba? Ayo di porma. Nano ning latest ni sang ginpatay nga senior citizens ni. Laban na ba na ni? Ang senior citizens ni mga tupang kini kaso nga murder at Rex. Kaso pa ning murder? Kaso ni nga murder pasaka ni sa senior citizen ni. Ipatayan ni ang PWD ito ba? Itong 44 anyos? Oo nga, napatay ito nga si Branil Casas. Itong naglabo, naglampos to sa Baratiya sa oras ang biktima mo to si Wilfredo Sadaba. Ano mo na sa 73 years old. Sila ni Police Captain Elmer Bonilla ang ipasaka nila ni sa City Prosecutor's Office, i-recommend nila nga murder pero depende na sa City Prosecutor's Office kung ibato nilang kaso ko murder o kung basta elevate nila sa homicide, no? Pero ang mga ebidensya nga... lubong niya patugli ka, punto, no? Oy, lubong niya ni Axorex. Kaya gusto matatagoon ng krimen. Nakita tuloy sa CCTV da. May CCTV da malapit sa lugar. Ginakot-kotan niya ito kag lubong naman ganaganabaw ang TF to sa biktima. Gani? Tatanto sa mga tao nga labaw, tayo mo itong nag-report sa pulis at pagkatuto mo itong PWD nga nakagi-stroke maging lubong sa senior citizens. Ang motibo, simple man di Axorex, amo ni ang pagpangimon. Ari ang palayag ni Police Captain Elmer Bonilla sa ito sa interview ang atin sa papasaka sang sining nga kaso nga murder, sining nga hapon. Away sa murder, pwede hindi pa ni pagka-appreciate ang official kung matulong niya nilugar niya into 1 degree. Kung sure man kita nga matakanis ang murder code na sign natin niya. Ano ang mga recovery ito, sir, sa crime scene na pwede ito magamit na ebidensya sa pagpasaka sa kaso? Bali, kaya mo na yun, na-recover natin dito ang kahoy ni siya Morlet sa kalabaw niya mga 3 feet siguro.
muling ginampos niya initial sa biktima. Kaya na-recover man natin dito ang ispading na gingamit dito sa kabangganan sa multiple stop wound sa biktima. Action Rex, panagila si Police Captain Leon Bonilla ang hepe sa Station Number 7 pag ginakonsiderar nga code assault ang inyong kaso matapos nga ipasaka nila sining hapon ang kasong murder. Si Totong Noble gali ka papas patamyaw Ay ito, may lang nga pagpamati na to Si Totong Noble. Totong Noble? Oo. Brad din ni Kagawad Peter Noble. Okay. RPN Topes. Ong! Pagito da. Ara. Karoon lang dugay-dugay Di kainit pa. Kainitong, no? Report! Ika sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbano nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby anay Aksyon Roger Gotib kag Aksyon Percival Villamor. No? Evergreen Herbal Capsule kita anay sa mga kaaksyon. Una sa tamang serbisyo. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad naman sang Cadiz. Sa iluhan tanay ning balita. Parte sa sining dali gilang Aksyon Roger standby ha. Parte sa sining ginkasablang operation so batok sa illegal nga droga, illegal nga sugal. Apat ka mga persona ring nagkaladakpan. Daligi lang ha kay tirahon taning balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad naman sang Cadiz mga kaaksyon. Sige. Ay, hindi mo niya mo ni Ari Sagliwa. Ayos. Sige. Standby Aksyon Percival Villamor kay ikaw isunod ta gilayon. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex, apat tanan ka mga persona ang arestado matapos nagpatigayon sa isa ka operation kontra illegal nga sugal ang mga katapos ang kapulisan sa syudad sa Cadiz. Kagini operation, ginpatigayon mga alas 2:40 ang takna sang hapon, Abril 22 sa bahin sang Talabaan, Punta, Barangay Zone 1, syudad sa Cadiz. Suno sa report, ang ipagdakop sini sa operation nga gipamunuan mismo ni Police Lieutenant Lister Oliveros kag sa mga katapos ang kapulisan amoy ning mga suspect nga mosanday Ramon Bani-Bani Batayula may asawa kag subuman Helen Untalan Rebresa 62 anyos gidad, Maria Elena Pama Anong 42 anyos kag ining si Celeste Rico Casas 30 anyos edad,
dalaga pa. Kag inisya ang inisilang residente sa Talabaan, Punta 1, Barangay Son Juan, Siyudad sa Cadiz. Sa pagpatigayon sa mga katapo sa kapulisan, bagod man sa mga report nga may yara pirmi nga nagaminadyong sa among nga lugar. Gin-operate ini nanday Police Lieutenant Lester Oliveros sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar, Acting Chief of Police sa Cadiz City PNP. Na-recover naman ang isa ka set sa ginagamit nga madyungan, subong man ang duha ka mga dice kag 217 pesos nga different denomination nga mo ginakabig nga bet money sa sini nga hampang o kon illegal nga sugal. Ang apat ang yara karon naka-custody sa bahin sa Cadiz City PNP kag subject nga pagapasakaan sang kaso. Report gikan sa sunod sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Eri sa aksyon, Roger Gutim tiga report sa Bacolod. Aksyon, Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, dagang salamat aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, no? Kailang nga pagpamati kay Tutorinan Lindayaw ho, linya number 46 Rex. Kag sa pamilya Lindayaw dira sa sitio Hulugon, Barangay Carolan, Kabangkalan City, watching live from Quezon City. Reynan Lindayaw, salamat gito Thank you, Gid. Maria Teresa Hofilinia, may lang nga pagpamati man. And din pa ni. Okay. Kay Alin Luigi Himutia, no? Pamati man dira sa Linawon, Kawayan, Negros Occidental. Salamat, Gid, no? Alin Louie Himutia. Sige, katuan tanay sa aksyon na Percival Villamor. Balita naman gikan sa Banwa sa Moises Padilla, 47 anyos nga persona gindakop sang kapulisan matapos nga naghupot sang armas lotang. Yari ang countdown sang report ni aksyon na Percival Villamor. Pers. Action Rex, ang Moises Padilla Police Station nag-conduct sang operation against sang wanted person dito sa may sitio Balungay, Barangay Montilla, Moises Padilla. Ang operation ginapamunuan ini ni Police Major Randy Babor upod ang aton trupa sang kapulisan kag sang Regional Mobile Force 6 nga ginapamunuan naman ni Police Captain Charlie Sebastian. Kag ini bit-bit ang warrant of arrest nga gindakop sang kapulisan nga ginkilala dire sa kay Danilo Baza Ikatubay, 47 anyos. Kag pumuloy sang sitio Balungay, Barangay Montilla, Moises Padilla. Ang warrant of arrest naging bit-bit sang aton kapulisan nga batok sa suspect, may violation ini sang Section 28, Paragraph A, Paragraph 28, kaga Paragraph A, kaga Paragraph 1 sa Republic Act 10591 ukon sang paghupot sang illegal nga armas. Action Rex, ukon wala lisensya nga armas. Gindakop ini siya sang aton nga kapulisan sa duwa man ka kaso sang case number 6376 nga gin-issue sa tong bulan sang Marso 2021. Kag ini siya ginapanaog ang warrant of arrest ni Honorable Clement Fernandez, presiding judge sang La Carlota City. Kag ini karon ang suspect ara karon nahunong sa custodial facilities sang Moises Padilla PNP. Report live gikan diri sa police station sang Moises Padilla, ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante, mga pahanumdum. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19,
nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield.
Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buligi. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining nga pangalagad. By the way, salamat gid kay Sir Vicente Similiano nga nagapamati man diri sa aton sining nga pangalagad. Sir Vicente Similiano kag Francisco Guangco. Ayos, sige. Salamat gid sa inyo sining nga pagigupod kita-kits kita buwas diri sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa Dili Ginamang Manugay. Upod na kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.